taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala paarkila pa sang plongguan. Action Hotline! Sabagay, tiway man sila sang ginsupag na kasuguan na. Ilaman na, prote, kung tani, buligan ta na lang, no? Kag hatagan ta sang ginatawag nga consideration. Kabay pa, nga makabulig-bulig ni, ang ginatanyag ni 5th District Congressman Dino Yolo, nga apartment, duwa ka mga apartment, nga pwede matiniran, man kung alingog-ngog ulo mo, kadumduman ko nagligad nga mayara sa aksidente nga isa ka tinugab lang nagtabok. Dara lang sa atubang mismo sang entrance gate. May pedestrian lane manda sa entrance sang Doña Corazon Lexen Montelibano Memorial Regional Hospital. Aksidente nga na side swipe to ang isa ka persona to kay nga why to sa gagalibog na tong ulo, galibog tong pinsar niya. Kay ara sa 50-50 niya sa nga, himata, pasyente dara sa ospital. Tiway na sa balo, way na sa kabalikid, nga mayara sa nagahagunos, gali nga salakyan. Action Hotline! Yamara sa mga nagamaniho sa salakyan, maglabay, magkamodara sa may pedestrian lane. No? Pensaron nyo permigid nga ang kalabanan nga nagatabok da, libugando ng ulo. Action Hotline! Problemado na makaksyon bagod man, sang ilas ni ginalokdo nga kagastuhanan. Dara man na sila gani nag pa-admit sang ilas ni nga himata kay Mateo Bes hospital sang gobyerno maka dulo diskwento kag maka bulo barato sa baleran. Action Hotline! Sundon ta ini nga balita mga aksyon 13 minutos nakaligad sa tak ng alas 9. Action Radio Philippines Standard Time. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan ukon madula. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi ba gali. sila? Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, mga gatawag na sa Action Boy, mga close lang gila sa iya. Amo na action doors, malukas ang dugay na, si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika, close yung wag kang balaw. Close ka mo? Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo, close ko. kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas mag-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets sa yung mahambal. Ay, kalan. So, mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mamba siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets grabe, urot. no? Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako naman. Matapos nga ang pader nag-collapse mga ka-aksyon sa construction site sa barangay kay Bagal Central, syudad sang Tagaytay, kagabi lamang ni. Ang report sa Tagaytay City Police, 3 sa 8 ka mga biktima na trap ini mga ka-aksyon sa collapse ang iban na recover man kag buhi pero 3 gani na kalabatay. Ang isa ni declared dead on arrival sang gindala sa hospital mga ka-aksyon. Ang pulis nagasiling nga ang nag-collapse nga concrete fence mga alas 6:20 natabo ini kagabi lamang. Ang mga nagkalabiktima laban-laban mga construction workers ini sila nga nagapulo pa Hawaii na kuntani man gabi na mo basi kon bag ulan tapos la panyapon
pulo pa huway sila sa ila sa nga barracks. Barracks ini sang 3-13 construction. Te samta pulo pa huway sila, nagabuang ulan, nagapangilat pa kag nagaparaguob. Action Hotline. Nano man nga di malas nila ni. Nga ang concrete fence kag cement hollow blocks sang Hortalisa Farm nagkulaps mga kaakson bangod sa pagbubo sang ulan tinaghumok siguro duta bla. Sus pagkulaps sa mga kaakson sining pader ni didtugid nagtupa sa ilas ni ginapahuwayan. Action Hotline. Tatlo ang nagkalamatay gid mga kaakson. 30 feet tall. Na 30 feet ang kataason sang sining pader. Taas na ni mga kaakson. Bakin mo? Ha? Tupan kay mo sang pader na nakita ko doon sa Laragwayo. Ha? May mga balas pa ni mga kaakson nga impon sa sining nagkulaps nga pader mga kaakson. Amot lang kung pigaw ang pag-construct sa pigaw pundasyon o kung base kung natamaan na gid kahumok sang duta bangod sa pagbubo sang ulan. Oh. Tiya ba ni Tagaytay, subo ini nga trahedya. O sige. Alas 9:27 Action Radio Philippine Standard Time. Ay iban nga balita nga way ta malabutan tutok lang karon sa Action na BBB with Action rag sa kantong kaga sa iban pa sa nga mga news kaga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Pa karon nanta sa gabi sa Action na Farming Line ang ginmuno ko mga ka-action nga balita angot sa bag-ong 1,000 ka pesos blang kwarta ni. Kay mayara sang pagklarong isa ka bantog nga mall diri sa may Bacolod City kay naglaptag kapon ang information partikular sa social media nga kuno way naginabaton ang napilo nga bag-o nga 1,000 pesos. Oh. Sige, ang bag-o nga 1,000 ka pesos mga ka-action polymer bill ini siya. May duwa mo ang daan nga 1,000 2010 series na siya. Ang makita mo da nga hitsura, 3 na kanawong, 2 ka lalaki, 1 ka babayi. Ang bag-o naman niya nga 1,000 peso bill nga nagumpisa lamang ni circulate, nagligad nga bulan lamang sa Abril. Ang makita mo daya ang ulo sang agila. Ulo sang agila mo ng bag-o. Lain ina ko ng bag-o mo, hindi na kagbudlay-budlay na pikion. Inang bag-o nga 1,000 peso nga bill. Karon sa Action na Farming Line, tutukan nyo ang ini nga balita. Sige, nagasulosunggod naman sa ho. Way na saga pamatyago, be. Away na. 29 minutos nakaligad sa tak na alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline, Martes nga papakalagad. Yari kita sa July 12, 2022. Magatakop naman temporaryo. Thank you for watching and thank you for listening. Ako naman Action na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.